Mga kapuso, duha ka panalgan nga balay sa Oton, Iloilo nasunog. Danyos naglabo sa masobra 1 million pesos. Ini ang gitutukan ni John Sala. Nagkinaradkaran mga residente matapos magduhaw ang kalayo sa isa ka balay sa barangay poblasyon sa Oton, Iloilo kagabi. Gilayon man nga nagresponder ang makatapos ang Bureau of Fire Protection na pangwalagid masalbar ang balay nga panag-iyahan ni Lilian Carion. Suno sa BFP Oton, walang matag-iya sang balay sang ini ang nasunog. Ang ginapatihan gitunaan sang insidente ang saksakan sang freezer nga posible nag-overheat. May nakita kami na nakasaksak pa nga freezer or appliances nila. Dito kami nag-focus gid nga ang electrical in nature. Maswerte man nga wala sang may napilasan nga tawo kung nahalitan nga iban pa nga mga propiedad ang nasambit nga sunog. Madasi nga naglaptang kalayo bangod human sa light materials ang balay. Naglabot naman sa 1,312,500 pesos ang danyos nga ginbinin sang sunog. Panugyan sang BFP sa paggamit sang kuryente nga kagamitan sa balay, ilabi na gid ang mga freezer. Patyo ng main switch, i-unplug ta na electrical appliances, kag chikon gid ang LPG tank na nakasirado gid. Kung nagagamit man sa muling, situit ang baga, patyon gid. Ubod kay Cirilo de Duque, John Sala, Western Visayas.